Hi! Kamusta ka mo tanan? Nangalan ko si Adrian. Mastoryahan na naman kita pati sa pahamot. Ini nga pahamot nga luwi ko istorya sa inyo subong tawag siya Drakkar Noir for Men. Iyan ni siya ni Guy Laroche. Te, panlalaki ni siya pero kung luyag mi siya suksokon, bahala ka pag gusto ka. Kag, o de toilet ni siya but ang balon layo pa lang masimutan ka na. Te, ano ni siya klase nga pahamot? Bali, presko, kag makahang, kag makahoy. Amo na siya kung simutan. Angay siya sa katamtaman nga panahon. Ang temperatura nga para sa iya is between 60 to 80 degrees Fahrenheit o kung 16 to 27 degrees Celsius. Te, anong iyang mga nota? For the top, we have lavender, lemon, bergamot, rosemary, mint, lemon verbena, basil, kag artemisia. Ang mga nota nga masimutan mo gid ay ang lavender nga presko kag tinlo nga nota, lemon nga maaslom nga citrus, bergamot nga mahamot nga citrus, rosemary nga manamit nga nota kay ginagamit sa pangluto, kag mint nga mabugnaw kag makahang nga nota. Kag for the mid, we have juniper, coriander, carnation, wormwood, cinnamon, angelica, kag jasmine. Ang mga nota nga masimutan mo gid ay ang juniper nga dupaing tikay kong simutan, kag ang cinnamon nga makahang kag dumi pagkapulbos nga matamis nga nota. Kag for the base, we have oak moss, leather, pine tree needles, fir, sandalwood, vetiver, patchouli, cedar, amber, kag resins. Ang mga nota nga masimutan mo gid ay ang oak moss nga pait nga nota, leather nga baha kung simutan, pine tree needles kag fir nga matamis kag berde nga mga nota, kag ang vetiver nga kuskus duhi lamon kung simutan. Te, kabay pa nga namian ko mo sini nga pahamot, kag kung may ibang pa ka mo mga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibilin lang sa comment section sa dusun naman. Bye-bye!